Kabugso, magnitude 6 nga linog nagluntad sa Masbate kaina sa kaagahon. Pagtayog nabatyagan man sa pila ka bahin diri sa aton sa Western Visayas. West Panay Fault indi apektado sang linog suno sa PHIVOLCS, apang mga residente ginapaaligmat. Yaring balita ang aton gintutukan. Alas 2:10 kaina sang kaagahon sang nabatyagan ang magnitude 6 nga linog sa Batuan, Masbate. Sa record sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, tectonic ang origin sang linog nga may kadalumon nga 10 kilometers. Nagbilin ini sang halit sa pila ka lugar sa probinsya sang Masbate. Magluwas sa Masbate kag pila ka mga lugar sa Albay kag Sorsogon, nabatyagan man ang pagtay-og sa pila ka bahin sang Panay kag Negros. Na-record ang Intensity 3 sa Bago City, Negros Occidental, Intensity 2 sa Malinao, Aklan, Jamindan kag Tapaza, Capiz, kag Intensity 1 sa La Carlota City, Negros Occidental. Sa Iloilo City, napuhag ang pila ka mga empleyado sang BPO company matapos nabatyagan ang pagtay-og. Makita sa video ang paggwa sang call center agents sa building sa distrito sang Mandurriao. Suno sa Iloilo CDRRMO, wala man sang may na-record nga damages. Dugang pa sang PHIVOLCS nga wala sang dapat kabalak-an ang publiko bangod wala man sang epekto sa West Panay Fault ang nagluntad nga linog sa Masbate. Layo ang Masbate sa Panay Island. Kag ang generator to ya sang ila nga linog, ni ila man to yang fault line, ang ginatawag nga Philippine Fault, Philippine Fault Masbate segment. Bali, ma'am, ang Philippine Fault na amo na ang pinakalaba nga fault line sa Pilipinas. Gaano na siya from Mindanao to Southern Luzon. Liwat nga ginpahanumdom sang PHIVOLCS ang importansya sang earthquake drill kag pag-aligmat sa kaangay nga insidente. Every quarterly, may ara na nga earthquake drills. Amo lang nang gina-advise sa mga tao sa ang ilang mga balay dapat ang structure sa ila nga balay dapat standard ang ginagamit nga mga materials. Base sa monitoring sang PHIVOLCS kag mga DRRMO sa rehiyon, wala man sang may nalista nga danyos bangod sa nagluntad nga linog kaina sang kaagahon. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.